Hi! Kamusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya Light Blue o Intense for Om. Iyan ni siya ni Dolce and Gabbana. Na for Om ni siya bot ang balon pang lalaki. No? Pero ikaw bahala ka kung luyag mo ang pahamot. Suksok ka. No? Na ano ni siya kung simutan. Bali, pagsugod pa lang, masimutan mo dayon ang mga citrus pero sing grapefruit kag mandarin orange na tapos masimutan mo dayon ang presko nga dagat, no? Kag may pagkakahoy siya, kag may pagkajutay nga pulbos nga hamot na amo na siya kung simutan. Ano ang iya nga mga nota? For the top, we have grapefruit and mandarin orange na masimutan mo ni sila pagsugod pa lang. Pagkatapos ng 30 ka minuto, masimutan mo dayon ang seawater nga ara sa mid kag juniper na amo na ang mid notes, no? Kag for the base, we have musk kag amberwood. So na masimutan mo na ang kahoy kag ang musk kahatag sing iya nga pagkapulbos. Na namin ni siya kung labi na gid ang kung ang tiyempo mainit na ang temperatura nga angay para siya is between 80 degrees Fahrenheit to 100 degrees Fahrenheit o kung 27 degrees Celsius to 38 degrees Celsius. Namin ni sa kung suksokon kung kagtuka sa tupad sang dagat kay baw masimutan kagid nila nami nga tubig nga simutan, no? Na kag may ara siya sing mga citrus kag kahoy nga hamot. Na kung namian kamo sini nga pahamot, pabalaan nyo lang ko. Kag kung may iban pa kamo nga mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibili nyo lang sa comment section. Sa daso naman, bye-bye!